Art no sa atong tagbalamati mayong aga kag salamat nga madamo makainon-anon kita kag maka palabot sa aton mga kauturan no sa aton mga tikang sa syudad sa Bacolod. Salamat gid sir. Siling ko ang worries ang tao anay nga nagligad to doon naka-relax na kita ang kabalaka tagid during sang height sang COVID after 2 years at least bisan ang cases nagdubo na subong dason nagsulod naman ang threat or pamahog sang monkeypox pero subong doon nag-relax kidaway naman sang cases nga new na record sa Pilipinas. Yawer ariho ang kuliraya do diri sa aton sa Negros na naka-record naman Bacolod City ti siging monitoring sa itong mga patient last time nga na-recover naman pero at least ang CHO gali nagpatigayon inspection sir kag nadiskubrihan may pilagali ka water refilling station din daw ay kuno mga permits. Yes, salamat Action Art no sa ina nga pagpalabot sa aton mga kauturan. Actually tsakto na yung mga ma-report no halin sa COVID, naglabot kita monkeypox, problema pata sa dengue Action Art no kay sa ginambal naton 200% no more than 200% ang pagsaka man sang dengue sa aton nga tuig subong no natong Dengue nagliligan yung mga pagalilipatan bitugan. kung dengue pertiman. Yes, pero tigit more than 200% tong pagsaka no sa aton nga syudad kag kinkulbaan man kita sa to no kay Okay. at the end of the day pariyusin ni sang kolera ang ginaibitaran gid naton. That's why ginatinguan dayon on top sa aton City Health Office kay ang outbreak nga ginatawag no si mo report kay gina matuod dina nga nagliligad nga mga tinuig may mga outbreaks nga natabo no sa syudad. Ang isa ka eskwelahan nga dako diri sa isa ka dako nga barangay sobra sin ka kabataan nang naigo amo nang ginapanghalungan nato no kag sa report ni Action Art masubo no but matuod ina nga out of more than 150 no ka refilling stations ang may-ara sang sanitary permit are 81 no 81 kag ang 61 sini 61 ka sa refilling stations wala sila sang sanitary permit. Amo na gani ginatingala naton dutay Action Art kay as early as last week pagka-interview naton sige naton explicar parte sa isa ka kaso sang kolera naghambal na ta as early as last week no nga ang mga refilling stations tanan ini i-monitor gini no kag ibalikan sa aton City Health Office to make sure nga hindi pa maglapta no kag hindi mabutang sa ital-ital ang mga nagabalalakaldi kag nagailinom sa ilang mga tubig no. Pero natingala kita kay after 1 week subong no nga semana nagsigi sila gyapon operate sige sila padayon at the end of the day mo nang balaton insakto inang Action Art nga wala isang choice no ang aton City Health ang aton City Legal ang aton syudad sa Bacolod kundi kilanlan ipasira sila anay no. Okay. Sa ginambal naton ini sila ipasira anay kay why ni sila naka comply no sa mga requirements para sa pagkuha sang business permit no meaning yung iba ni sa ila siguro in fairness on process gasigi ang pag-process ng ila business permit pero gasigi na sila operate no but at this point tungod nga may mga dangers kita nga ginalantaw kado ka delikado kailangan i-suspend gid no or i-siragid anay ang temporaryo ang ila ni nga mga refilling stations unless hindi gid sila yung makatag ila requirement kag maka-comply Action Art basi ma-permanente na sila Action Art. Oy, very good. No, at least ang compliance nila since nga ang ginaistoryahan tadi is public health issue no. Budlay niya karon bayan ni kon may matapikan da kang may problema sa kolera kung sila maggalasto sina sir. Yes. Insakto ina Action Art no sa kinambal naton kulang niyang ilang nga mga dokumento no pag sa ginampal sang aton nga City Health Office ang mga test ang mga tests nga gina-require sang ilang produkto nga tubig amo niyang ginatingan no kag until nga masabit kag ma-comply nila nga ilang
water analysis nga makuha sa ilang refilling stations maayo kag at the same time ang ilang mga requirements sa ilang business permit ma-comply Manila. That's the time Okay. na basi maluwag-luwagan sila kag matagan liwat permit to operate, no? But Yes. as of now sa ginambal naton, they will have to strictly comply kag kinahanglan na i-submit nila liwat, no? Mhm. Kay balaan mo kada refilling stations ni as early as last week ginkuhaan sang test kag water analysis action art, no? Okay. So amo niyang iban nga ginput on question. Mhm. Ang iban amo nang kulang requirement sa ila permit. Ang iban wa ay pa naka submit man sa ila man nga full nga documentation. That's why amo ning masuspend gini sila action art. Yes. Why kita gambal no nga ini sila ang ila tubig hindi safe imnon no, pero kung why ka paidalom sa sanitary inspection, why ka sang compliance na, meaning ti questionably karon kung ano ang safety da sang measures nga ginahimo da sang inyo refilling station. Yes, action art, no? Amo na ang aton nga punto dira mo ng essence ang aton nga City Health Office nga while tanan ina questionably hindi ta pwede nga irisgo ang kabuhi correct. sang aton nga mga kauturan, no? Especially nga magsurya kita tubig shadow kadasig kadasog shadow ka hapos bala mag-contaminate in kaso Na ang iban sini sa ila way naka-comply kag way nakapasar sa analysis, no, or aha. sa tests sang aton nga City Health Office. That's why temporarily or ang iban ni sa ila they will have to comply first and check on all the requirements. Balikan gid nila, no? Balikan gid nila kag ilang taon nga makapasar kag may standard, no, nga maigo no ilang refilling stations. Yes. May lang tani siling ko sir kung ang iya sang basiwa potable water tani ning nagagwa kay no. Well, let's be honest, no. I think hindi na guro marisgo, no, sa aton nga mga kauturan ti kabalo man sa iced tea ang gagwa, no, laban sa iced tea. With all due respect, no, but again sa gambal naton with the cases now happening nga gina-monitor naton, hindi ta na lang Risgo. no, ang aton Correct. nga kabuhi. Oo, budlay na tuod ya. Siguna naabtan ko mga 1980s no sa Bacolod sang dira kami malapit sa ang tiya ko siguna dira sa may Sunshine Valley Subdivision, bag-o pa lang to da pilang nahot pa lang balay nga may linya sang tubig. Actually garektal kami salod sir mo kado sa Luigo ito nagalin blang supply. Kadamit pa to imnon so nakatubig ka masiwa. Correct. All the way to halin alangilan, no? Luigoy pa panaog all the way kag limpyo gid to yan, no? Kag waay gid to problema sa tunga time, no? Tsaka na action art. But again, sa ginambal naton subong medyo ang iban nga mga pipes naton may edad-edad na. Iba naton nga mga pipes may mga leaking, so hindi pa na hindi masiguro. Hindi ta na masigurado ang aton nga ginainom. So that's why ang tanan, I think, no, halos tanan nagbalik sa kumbiyansa nga mas mayo magbakal sa mga refilling stations. Thinking naka-comply niyang ang tanan na action art. Yes, sir. So sa part ng imong committee, bali ginatugyan na lang ninimo ya subong sa mga departments ng city nga mo ni ang mag-ensure sa compliance ng mga refilling stations. Yes, action art. No, as early as last week, pag tabo pa lang, nag-coordinate na kita namangkot sa aton man nga City Health Office sa ilan ni Dr. Ratan kung ano ang pinakamayo, no, nga ma-ensure naton ang safety sang aton pumuluyo, no, kay sa ginambal naton we can also make makahimo man ta sa aton mga tikang labi na sa sanggunian. Actually as ta subong nag-coordinate kami kay we mahimo mapasar kita sa mga tikang sa sanggunian, no, but again in terms of sa pag-implementarya sang ini nga mga
restrictions sa atong mga palisiya sa lokal local government diri sa Bacolod, ang mga departments, no, like City Health Office, ang City Mm. Legal, are the ones in charge, no, sila ni ang mabalikid kag ma-checkar, make sure nga tanan na comply kit is Okay. ginambalaton. Actually, pareho man sa inyo Action Art, nakibot man ko, no, nga out of 150, out of more or Grabe. less Mhm. halos tunga gid, no, or 61, 60 plus, no, 60 plus ka refilling stations gid ang way naka-comply. Oho. Do ka kilibot sina Action Art nga Mhm. 81 lang ang nakapasar nga naka-comply kag naka-kumpleto. Mm. Almost half, no, Ah. alas tunga. So meaning ang ginare-risko tadi shadow kadako nga porsyento sa aton nga syudad nga Pumuluyo. Kay ti amakon mo kon ini mga refilling stations, ang iban sinisila may mga delivery gina-deliver sa Makalan-an, sa mga kun ano dati karon ang customer siyempre da man mainom sa mga service water mo. Yes, amo gina, no, ang basa naton nga shadow kadasig, no, way taga pangayo kag ginapangamuyo ta nga hindi lang magtabo ina, but at the end of the day shadow kadasig gagahapos, no, kung once makasala ang isabi ka refilling station nga magproblema, sakto na kay Action Art, no, nga shadow kadasig kag lapta ina maguntaminar, another outbreak will happen, which muna nga gina as early as last week ginatinguan ta nga hindi gid matabo kay sa ginambal ni Action Art ga kulang na taga ni subong sang aton nga mga hospital, no, kay I think a week ago or 2 weeks ago pagwa na ang Corazon Luxin nga puno sila. So Mhm. we don't want that to happen, no, hindi naton luyag na matabo ina kag mag problema sa liwat, no, nga aton nga Pumuluyo, labi na nga hindi lahog-lahog ang ginatawag naton nga kolera. Aha. Kay ang pag-multiply sini basi makibot lang kita, no. That's why ginatinguan gid as early as last week pagkagwa gid sini nga kaso, Mhm. sige na ta coordinate, no, with the agencies in charge, Action Art. Yes. Sir, total ari ka na ginba ni grab ko lang ning opportunity. Ma-check lang ko sa imo na nung latest update subong sa mga registration o sa back chip nga program sa city. Well, sa bahin sa aton backchip nagasigi ang pre-qualification, nagasigi na siya checkyer ang committee ba nga in charge, no, sa ang Mhm. opisina nga in charge sa backchip. And as far as last week, no, or I think more than a week na, naglibot ato, no, sa kalain-lain barangay, more than a week na sa Sumbong. Mhm. Gasigi libot, no, ang i-consulta nga part ng backchip, no. Ang i-consulta is ang guwa niya do consultations to semi-laboratory, nagahatag sang mga results, no, dira mismo sa barangay. Nag-start siya sa Government Center Action Art, Mm. naglibot sa kalain-lain nga barangay, Alangilan, Granada, Vista Alegre, halos tanan, no, gin-cover niya. Subong ari na ni siya sa numbered barangays. Mm. Ang gina-target, ginatuyo sini sa administrasyon ni Mayor Albi is maka-target 10,000 more or less, no, Okay. ka individuals ka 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 Pumuluyo nga makakuha sang ilang nga do semi-laboratory, ang ilang nga mga sugar, ang ilang nga blood count, ang ilang nga mga kalain-lain, no, nga ginapangilanlan, para makakita nila kung anong halungan nila kag anong kailangan nila i-cure, no. Aha. So amo niyang part ng preventive, no, nga parts ang aton backchip or Bacolod Comprehensive Health Program. Mhm. Ang isa sina is curative, no. Amo na siya ang curative, ang inablang may masakit ka na, i-treat siya Mhm. sa mga hospital sa butong mga memorandum naton nga gitsudlan, no, with different hospitals. And at the end of the day, Mm. gina-insure na lang na isang Bacolod backchip office kay sa luyag ni Mayor nga ipahapuson ang tanan, i-insure man lang taga Bacolod, no, ang maka-benepisyo sini nga programa. Yes, sir. Yes, sir. By the way, do may additional kuno nga hospital nga nag-signify nga willing sila magperma sang Mungwawi City on the back chip?
Yes, believe ko updated ka Action Art, no? Mm. Last week ng meeting kita with that hospital, actually one or two hospitals, no? Ang interest ang nagsaad man nga luyag nila dayon. Mm. Kaya actually ang binudlayan man lang taga may Action Art, to be honest, no, sa aton pamuluyo, kaya ang iban nga mga hospitals, ang mga stakeholders or mga tag-iya sino yung mga taga Manila, mga taga Cebu. Mm. So, ang stakeholders sini amo pa ang ginalisensahan, no? Unlike sa Duayak Hospital nga local, ang Metro Bacolod and South Bacolod General Hospital, ang mga tag-iyaya mostly taga Bacolod, sila gid ang nag-una, no? Nagdesider kag nangisog Mm. nga ma-partner with the local government, no? Ini nga aga may meeting kami, I think lapit na isira, no, kahit si Mayor Ari naman. We're expecting magapirma man soon, no, after matagan authority si Mayor. Mm. Another hospital will be partnering with the city of Bacolod through the VACCHIP program, no. One or two more Action Art Okay. ang ginaamat-amat na sira. Yes, sir. Yes, sir. On that note, Councilor, salamat gid sa time nga ginatag karon nga morning kag expect kita nga may mga update pa karon dira sa bahin sang regular session ninyo sa bahin sang ESP. Salamat gid, sir. Salamat nga Madamo Action Art. Nung aton gali nga Yes, sir. session will be on Friday. Friday hindi subong. Gin-move kay ang ibanta nga mga upod medyo na alang-alang ato pa to sa trade fair, no, sa Manila kung may mga kompromiso na alang-alang sila. Friday, no, Friday, but kitaya padayon sa gihapon sa pag-ubra diri sa government center. Si. Salamat kay Madamo Action Art, no, mayong aga kag more power sa programa sa pamilya kag sa inyo datanan. Mayong aga. Salamat. Good morning. Good morning. Action Hotline.